Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Las 9:52. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Standby sa Action Light Patrol, magasunod sa dili, gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! My God, I hate drugs. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:55. Sa liwat, mayong gabi. Kamusta naman mga palangga naton sining nga mga tagparamati karon nga adlaw? Miyerkules. Petsa 27. Miyerkules na mga edisyon sa news nga para tuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabarag sa police blotter entry sang aton nga mga kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabihon. Ang aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kaya na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kagimolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities why taman ginapangayo from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon, boylog nato ng puwersa. Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahom.
Update na ito sa pagbantay man sa mga balita sa national, international. Breaking news, flash report. Update sa COVID-19. Kinatutukan rin na sa atong news center. Puwersa ni Aksyon ang Depensor. Opda magkita sa atong siling ang mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa atong IT expert Aksyon JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangpago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad. Ang inyo sining angkorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa labilin isa ka oras. 2 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! At ini naman ang numero sa inyong kalendaryo, 59 minutos o 59 dias na lang ang nabilin. Uy, Pasko na, no? Hiyada kaghiyado, preparar, ha? Para ganar. Sa iman sa mga maninay, kag sa mga manino. Unang kabahin sa ato sa nga pagpakalagad, giradurong sa inyo sa karuman sa... sang Philippine Area of Responsibility. Nakitaan alas 3 sang kahaponanon. Ang severe tropical storm Malu. Nakitaan ang sentro 1,800 km east of extreme northern Luzon. Dala ang maximum sustained wind nagalabot sa 110 km per hora. May ara nga pagmulumadros nagalabot sa 135 km per hora. Yes, sini nga giyo northeast ward sa kadasigon nga 15 km per hora. Si Bagyo Malo, why na sa ato di para. Wa na sa Philippine Area of Responsibility. Ang forecast sa pag-asa, Western Visayas, that's include Negros Occidental and Bacolod City, partly magulog-alumon. Ang kalangitan, may mga isolated rain shower o kung thunderstorm, localized thunderstorm lang niya. Muna akong hapon, hindi tagid malikawan ang paggulog-alom, ha? Dagti kung kaysa aragid ang pagtupa sang ulan. Nga importante da nga alerto lang kita 24 oras. Basta gani nga daw medyo hindi mayo ang lakat sang panahon, matik na naya. Alerto na lang kamo dayon kay way taman ginapangayo basibla. Ibot lang ta, gulpi lang magsaka tubig. Ibot lang ta, may landslide. Kaya tungod sang lakat sang panahon. So, extra careful lang, ha? Sa aton nga mga kaksyon, ang aton nga reminder, aton nga mga ginatawag nga tips. Ayaw gid magkalipat, ha? I-sustain ta lang aton sinatawag nga social distancing, wearing face shield, face mask, hugas kamot, gamit ang habon, pero ang pinaka-importante, magpabakuna kita. So far, ang record sa COVID-19 sa bilog ng Western Visayas at
as of today, naglabot na sa 141,871. Ang Iloilo amo ang nagapanguna na may record nga 43 na lang kabiktima sa COVID-19. Ha? Ang Bacolod nagamay-gamay na. Ha? Thanks. 27 na lang. Negros Occidental 23. Ang Capiz kag Iloilo City parehas nga matag 20 kag mga kaso. Ang Guimaras kag Antique may parehas nga tag-anom. Kag ang Aklan, isa lang ang kaso nila, COVID-19. Subong adlaw. So, nami ang dalagan sang sitwasyon nato subong kon COVID-19 ang pagambalan ay amat-amat na reduce alin sa 3 digits subong nag-double digits na lang. Kagamay na gid lang sang turnout subong ha. Pasalamatan tagi sang dako ni ha. Kung masustain ta lang ini, sige-sige ta ni, hopefully mangin merry ang aton Christmas bulag sang bag-ong tuig. Although nga daw hindi pagid man kita totally makaginhawa lawig, so at least bala makasiling kang ay salamat Lord. Hindi daw nagnubo na ang kaso sang COVID-19. Muna nga itong gobyerno nagawaswas man, nagabalbal man sa pagpamakuna. Mga barangay kapitan naton ginapuwersa sa aton nga mga concerned agencies na i-monitor gid ang ila barangay kung sino pang wala makapabakuna kadtuan na para nga mabakunahan pag hindi na magduha-duha pa ha. Subong ang concentration daw ari naman magasentro sa masunod nga mga sinimana sa 12 years old to 17 years old na mabakunahan ng atong kabataan, no? Na sa mga senior citizens, kung way pa kamo, palihog gingagaw na lang ha, hindi na magduha-duha pa. Ayos! Ang ini nga porsyon sa atong nga balita ginadulong sa karon sa T3 Bayo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Isibo na ang orasan sa inyong mga rilo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:06 na. Korupyo na sa Bacolod. Pero ari ang nami check tabi ang linya naton sa sining aton sinipadayon nga pamaskwa. Diri sa Aksyon Radio Bacolod. Abot ko nagabugtaw ti panuhon ta pa ni. Standby sa observation report sa aton patuwid aksyon na din na boso. Ari na ang aton sining winner sa aton sining asap. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati
sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod Action Radio. Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Number 1! Action Radio! Number 1! Ari na itong winner, line number 3. Hello, may gabi. Hello. May gabi. May gabi. Merry Christmas. Ano kayo? Oo. Why kita da? Basta ka sa bato. Why kita da? Why gid? Hello? Hello, mayang gabi. May gabi. Merry Christmas. Merry Christmas. Why kita da? Para sa Action Radio. Ari gani sa Action Radio. Sino gani ni? Si Maria Corazon Flores. Maria Corazon Flores. Si Lula Maria Corazon Flores. Aton edad gani Lula? Pila na aton edad gani Lula? Imo edad pila na gani? Imo edad? Iwan. 61. Oo, taga din ka gani Lola Maria Corazon? Silay City. Silay City. Ano nga purok? Kagano nga barangay? Barangay to. Purok? Barangay to. Bonifacio Street, Silay City. Okay. Congratulations kay Lula Maria Corazon Flores. Ikaw ang aton winner karon nga gabi. Pabutan na boss ang text mo. Magabaton ka sang 500 pesos. Lula Corazon, congratulations ha. Magabo ganyan salamat sa Action Radio. Okay. Salamat. Merry Christmas. Same to you. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Ano na iya kasimple? Kabi, 500 pesos. Ang winner naton sa Sapsakso Radio, ginadulong man sa iyo sa kalwansang Evergreen Herbal Capsule. Pinakabago kang pinaka-epektibong herbal soap.
Israel. Mumusta ka da? Ara man sa Singapore nagalantas ato sa nga Facebook Live si Veke Zamora Fuentes. Ay, puwerti. Kaya pa urok-urok man sa pamati. Oh. Good evening, Action Eric. Please help man si Xavier sa libo-libo friend and fans mo nga i-heart nila ang pic kag i-share hasta na lang ni 12 midnight karon. Okay. Sige, manang Senya Kanyada Imnas. Ayong gabi dira nagamonitor man sa aton si Maninoy Maing kag si Maninay Chari Salvacion sa Sala Carlota. Sige, check ta nato sa report sang Patrol 2. Observation report ni Action Eden Amoso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aris Action Eden sa report. Maayong gabi, please come in. Hi! Good evening, Action Eric. Kag sa pananaton, yung mga ka-action. Agay, nagkakabasa ako. Nagkakabasa ako kay ang DRMO, bala Action Eric, ang flood control service, di balang nga truck. Nagalibot diriya sa syudad sang Bacolod, kag kadua na nila nga labay diya ho. Nagapang disinfect sa dalanon. So, namin man. Gani? Kay kanang balamon, ni papamiksan nga rin, tubig lang maniguro, ma'am. Okay. Kaya mali papamiksan niya, usisa, yun mo. Nagakuan ko no, nagabukal-bukal, tapos kay mo kinupet. Pinipiklipan na to diyan, abi mo ka, okay. Ikiklipan niya ko diyo, pero buhok ko rin man malas. Oo. Dirigid daw sa palibot sa plaza publika, at diri sa may old city hall, at Eric, ang ilas nga niyong, nag-spray sila sa mga dalanon. Oo. Kaya para ma-disinfect ba lang, kahit tinuan na sa hapon, sila nga mga street cleaners, nasubong na gabi na assign, nakuha ng mga basura, sila ang nag-finishing touch, kung baga. Ginakuha na nila, ginapinluan. Di ka namin, no? Nami gidi kag dalayawon nga himo. Yes. Nakipagkita ko maglambot sila sa may area sa Libertad bala. Oo. Kaya parati, hindi pa nga manigar na nga wala tayo ginasuyaan ng mga taga-Libertad, mga taga-Burgos. Pero tungod sa basura, tungod sa sakot-sakot ng mga basura, mga laya nga utan, mga kwadra sa mga isda, or ano din ang Amerika na tipon, din ang motila ng mga basurahan na. Namin mo lang ang masprayhan para maglabay ang tao, hindi mo lang makabal. Ari ko sa Libertad, Bacolod City. Papo na ng iba. Lukagi sa mo. Tulutaw, hayang ginawa nila. Pero sa subong nga, pila na nakakuha ng duty na Wednesday, wala akong gabi. I don't know lang mo sa iba na mga naglaw. Nagamon sila, pero doon subong lang ni Action Eric mo, natabo, natahingan pa sila. Okay. Kaya pang disinfect yun sa isa, yun sa mga corners, ang dalanon, especially sa mga kanal-kanal, dire. Ginapang isa-isa, yun. Tika namin man bala, kay, para nga ang galabay dire sa downtown area, do ka pwede naman magtulusingot man sang hangin. Gani? Na matino kag wala sang, although may abok, pero ara lang do, tinlo na niya nga yung virus na paliguan na. Tinlo na, hindi pa lang sa. Yes, tibwas nga lang, sulit naman ito. Kumbaga ito, diabi na lang pa rin panahon ng Eric na kasi maubra ko sa adlaw. Pares diri sa aga sa downtown, damo tao, madamo naman ang basura, paghapon-hapon, umpisa naman ang street cleaner sa pagpaninlo, siguro ng basura, kolektaon sa ICM, mang spray ang taga-DRMO, matulog naman, pagkabuas aga, sulit naman, may basura naman. Diba, no? That's how life works, gali, Action Eric. Mga Manila pala sa ato. Nag-kuangin kita na adlaw nga tanan na nagpangita ko sa report sa BBB, i-report sa hapon, sa firing line, matulog naman, tapos buwas ma-report naman.
man. Titi subong pandemya mo. Sa una ya, bugtaw ka, ma-report ka, paghapon malagaw ka, pagkagabi man-night out ka, puli ka hubog, matulog ka, pagkaaga late ka. Damo variety sa una nga wala sang pandemya. Di wala ka mo na higlaw. Oh. Damo nagasingitan man. Higlaw man eh. May higlaw. Gali. Pero damo, nga po, nagapasaway. Amo na da. Kaya Tirada. nagdamo sa gihapon, wala iya nagapabakuna. That's why sari-sari na nga nga mga pakulo, kumbaga nga, itong sila nga LGU, para magpabakuna lang ang mga residente nila. Kaya makvaksinary pag suryat ko kay Govlacton. Tapos, 21% pa lang sa population sa Negros Occidental ang nabakunahan. Wow. Di kung paminsaron mo, doon sa March, nag-umpit na naman kita papakuna. Kaadlaw-adlaw na tanan, napang bakuna. Ara ang mga kumpleto man ang supply. Pero 21% lang sa gihapon, sa pwede mabakunahan ang nabakunahan. Yes. Kaya mo na hambalik ko Blackton, mukha hindi ko siya danay, okay pa siya na wala po signal sa province niya magbakuna sa 12 to 17 years old. Kaya di ba ang LGU, mag-start na sila November, mabakuna na sila sa 12 years old to 17 years old. Ang Yes. probinsya, sa pandemic, wala pa yan. Kaya maligo Blackton, bilang, okay, pabor sa ako, hindi lang danay. Unahon danay, tanan kompleto ang mga pwede makunahan. Yes. Antes na ang mga kabataan natin. Kasi subong, akala man sila gyapon sa mga panimalay mo. Ang dapat unahon din ang mga nagagawa gyapon sa panimalay. Hindi naman na rason nga mapakuna, unahon, i-priority pag ang mga kabataan at sa may comorbidity man. Kasi do wala naman to sa listahan, sa liwat, sa initial listahan, sa DepEd, na may ara sang eskwelahan dito sa Negros Occidental na gin-recommend para sa face-to-face classes. Hindi pa man sa mga piho, tuligan ng mga may harap sa San Carlos, may harap sa Cadiz, pero mga nabukid na tanan nga area. Sabi, kabalo naman kita na syempre may harap din sa mga oposisyon niya naghahambal nga ang mga manunudlo, hindi pa man 100% nga nabakunahan. Pag face-to-face classes, paano kontrolo ng 12 years old to 17 years old, nga hindi na maghigit sa haritik sa blaw at ubak sa iya classmates, hindi pagkakanto ng iya face mask sa panan na oras. Kaya mo ang hambal sa nga iban ba lang nga amat-amaton lang Punan sang maanyo kung hindi mag-eksperimento. Galing kay may mga explanation man dira ang atin sini nga mga health officials. Pasalamatan na lang naton nga may ginahimo sila kang wala sila may ginahimo. Kaya kung wala sila may ginahimo, gareklamo. Kung may ginahimo, gareklamo. Wow. Si Mayo na lang nangahimuo na lang, no? Kaya doon ka lang, ay pag-ibig nga official, so wala ka ginahimo, reklamo ka. Gani mo na? Tuon mo na lang, pwede mo himuon, bahala na lang ang reklamo. Sunod na lang na. Pwede, hindi mo man i-actionary, please ang tanan mo, di ba na? Gani? Kung magpapili ka, hindi man 100% mabuto sa imo mo. Kung may kinaiyaman sila nga pagpate. May kinaiyaman sila nga belief dira sa imo kapasidad o ano. Kaya basta himuon lang ang trabaho. Kay man sa citizen, especially dito sa syudad sa Bacolod, kaya nagaloan sa aton, hindi nga mga kapulisan. May ara sa gihapon, madakpan, na wala nag-face mask sa face shield sa mga crowded areas. Parang sa buwan siya, Derek, amoy na oras, 21 minutos na nakaigad, curfew. May ara, tapos wala na yamayo, may galibot naton ng mga kapulisan, wala na transport disiplina sa palibot. Si may mga nagalakat sa dalan niya, na wala na nag-face mask. Igambal silang ate, wala naman tao niya. Wala naman di kwan niya. Although nga, mambal kami nga, wala na may makalaton mo, pero tayo makita ka pala sa ibang nga tao. Tapos sa mga kabataan, mambal nga, siya no to gani, wala po mong face mask. Oo, hindi man ko amo na baladaan na thinking of generics ang tao. Pero anyway, subong mga inoras, doara naman sila tagpaka mga panimalay, guro, nag-enjoy sila sa hildaan. Bangon niya nag-umpisa naman sa pagsulot-talit. Kahit nagpamatik na lang sa aton dire sa Action Radio. So, tapos sila mga action kung pwede pa lang sawayon man ang mga in a nice way man ang
inyo sini nga mga himata, ang inyo sini nga mga kilala, masundon gid ang minimum health and safety protocol. Kag magpapakuna, kung may chance gid lamang. Kay subong, sa una to, nga mga hugla sa generic, ang tawo gahulat sa bakuna mo. Subong, ang bakuna, gahulat sa tawo. Nan. Na amo na da subong. Sige lang kabay pa nga masolusyonan ini tanan kag matapos na ining pandemya kay do kakapoy naging sulit-sulit sang istorya. May nga bilang nagkalina sa panginay da maninay Asher. Good morning. Good evening lagi dala pamati gid kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas isang Dapina. Nagapamati gid dira sila sa Himamaylan City Police Station. Salamat gid. Tatay Sir Vicente Mariano Diriman sa may check-in hotel. Sa ating siniwag action, anong yun sa kananman nga oras. Para kayo sa ating sinyo report, magbalik na ng Section Night Patrol, Action Pidanaboto. Una sa bintong section. Natutulog, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Eden Aboso. Ano na? Ang bakura sa ba mo nagahulat sa tao? Hindi na kay ang tao gahulat sa bakuna. Pero wala pagyapon sa may nagapabakuna kun kaisa. Ay, puwerti. Balik ka talaga karon sa Action Eden Aboso sa Ratipo ni Cinema Action Balita. Isibo na ang orasan sa Marilo Action Radio Philippines Standard Time. Last 10:24 na. Ang report man ni Action Eden Aboso. Ginadulong man sa Iskalawansa. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulungon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaw
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala. Kay Sir Dan Atayde, may gabi. Kay Attorney Cesar Viloriada, may gabi. Kay Kuya LR Contreras. Ga-monitor sila. Sige, sekta ng mga report na Standby Action Rufo. Ari unahon ta report ni Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Roger Gotib, line number 3 sa report. Sir, may gabi, please kami. Yes, Action Direct, may gabi sa mga aksyon sa atong sila mga balita magikan diri sa norte ng sa probinsya. Labigin sa siyudad sa Cavite, Action Direct, padayon nga amon diri nga vaccination sa may mga first doses and dose Action Direct nga ginapatigayo na. Pero ito karon na. Kaya pa lang sa mga 20.33%. Okay. Ang bulubantak sinerek na bakunahan diri sa may siyudad sa Carigbo Silingon na may pagkatama kay ang kinanglanon nga mabakunahan is mga 113,000 out of 161,000 ka populasyon nga dapat sinibakunahan. So, ang kinanglanon 113,000 and then 70%. Gina-target bala sa ato sila nga gobyerno sa subong padayon sa gyapon ng sinerek ang mga pagdala sa mga bakuna sa mga barangay para nga inaya target din sa gobyerno nga katagan sang bakuna ang aton sila nga mga kauturan nga daw ang iban daw na ang rason blanca na hindi magkakadto abi sa city proper kadto sa may Kadisarina para nga magpabakuna Action Erika. So sa gyapon Pfizer may ara nga first dose pero subong ang atag na nga atag na sinerekaron nga bakuna may ara first dose kag second dose nga Pfizer. Actually may Moderna gani kahapon mo gagin turok man so paabot-abot man generic ang amon diri nga ang aton nga local IETF of course ang tabahin sang LGU man diri magdamando nga tugdana ang sa mga 12 anyos pakadto 17 anyos ang generic na mga dapat papunahan base sa ginapatigayo na una sa National Capital Region. Kasi ginarantao sinurit ngayon na tani tagpaginsan para sigbala sa mga pag-distribute sa bakuna o kung sa vaccination rollout. Kung matigayo na sinurit na dalo na ang 12 anyos pakadto 17 anyos sige damo-damo man din sa sila sa gandit mo na pwede nga mabakunahan ang sinerik sa tina nga plus subdine sa mga minor de edad now sa pilaratol sa mga balita sinerik sa police report may nadakpan din nga nagapangawat ng single o kung nagapangawat sa mga motor ay uso dito mga sinerik ang pangawat sa tricycle yung motor bla may sidecar man ako kagabi lang kapag namo din ang ilo di top down daw lapit-lapit na kami nga maguyod man siyang kawatan pero payo lang gani kay nga Batyagan Manila. Kay ang
report yung pa-record ni Roni Hayawon Amodya, Oo. 50 anyos de edad, isa ka truckful driver, kag residente sa coaching Cadiz sa Barangay Daga, sa Cadiz. Ang iya sinunagin payag na malas sa 12 inigdad at masang udyogan nila mo, samtang ang iya sining Kawasaki Barako nga tricycle, ang yung park niya bla sa Igala sa Kapihan, dira sa may crossing Cadiz along the National Highway. Iya na sa para kinerit na wala na. Niya nga gulpi lang nga dula ang yasi niya Barako nga tricycle. Sa gilayon nila nga giparecord sa kalapatan sa kapulisan, sa gilayon man nga gin aksyonan man sa kapulisan, pag-reactionary sa pag-plus alarm kini sa naglalaing ng mga police station sa Kaiting Banwa sa syudad. Pagsubong man sa mga barangay, especially sa mga barangay Tamod. So, bangod sini, may ara aksyonerik na nadakpan kaya maabog yung description sa giya, sige nga ginadala, ginamaniho nga tricycle. So nabigogit sa mga katapo sa barangay Tanod kag sa barangay Kilawa diri sa lain sa barangay Tabahog. So nadakpan in-action Eric ang ini nga persona ini nga persona mo si Mansueto Charita, 25 anyos de edad. Kag ini siya ang residente sa Salvacion sa Barangay 6, Victoria City. So ang biktima naman nga si Roni Hayawon identified with ang iya sini nga Barako nga tricycle. Kasi iya din, gigamugin ang gintawat sa iya samtang ang park niya ini sa bayan sa isa kapihan diri sa may crossing Cadiz. So bangod sini, ang ini nga persona sinere, turnover man sa mga kung yung mga tanggap, gali sa kay Kagawad Joel Gregorio sa barangay Kabahog. Sa bayan sa Cadiz City PNP, gintawgan siya una sa pulis. Kagin responderan sa pulis dito, pero ini si Armasuito na suspect. Suspect sila pinerit ang iya nga bukol. Tapos sila iya nga may pilas na siya nga tuga sa mga lampos sa pungol. So kasi yung siya sigo sa pinerit sa mga tao. Kaya pagkatapos na i-vlog daw sa pinerit nga gin padulog siya, nagyana pa siya, nag-attend pa siya nga magpalagyo, magdalagan bala. So, mulang rason nga inisya ang may mga ilas. So, kayo na, yung patigayon ang pag-file siya sa tato inquest. Kagupod man dito ang complainant nga si Roni Hayawon nga matagiya sa sining Barako nga tricycle naging karnap sining nga persona. Damo ko rin sila pinerek pero sa ina daw di kita alipakapon hindi kita pinerek mag-ako mo kasi ang pero siya lang kung isak pinerek ay nagatira. Pero sila niya, siya malang dugay mo, bago naman ng istorya niya, wala ko na istorya. Amo na nga, perte na nga, dakot pa niya, pero nadakpan na siya, pero perte Japon na niya, sige nga, alibay, kag may ara iya sa nga mamalibad, magpalihay-lihay, sa sinerot sa iya, sige mga statement na. Now, sa sining kaso naman ang sinerektan munggo bala sang kolektor sang gold coin lending. Dire sa may sinal sa Cadiz, may amicable settlement at sinerektan. Pero tungod kayo, wala pa mang gud masitol bayo, pisar nga ang driver sang Toyota Vios nga nakabunggo,
Actually, ang Tito Rios, hindi man kung base sa bisesa sa kapulisan, hindi ba siya nakabunggo ng nagbunggo mo. Hindi nga siya gibunggoan, kasi nag-protect. Ini ang tricycle o kung ang motorsiklo, ginaman yun, Herman Polias Casa, ikaliksik. Amo na ang 35 anyos nga kolektor sa Linding at taga-barangay Mantigan sila sa Bacolod. At report na pauli, ini sa tumerit nga daw dali mo sa puli kasi hapon mo sa pasado lang 4. Kaya mo na natabo kasi nabungguan siya o kung nagpag-overtake sa prime mover na sugasaya ang Tito Reyes na ginaman yun ni Cristiani o kung ni Christian Mark Diaz kaya 3 anyos iban gamong nagaman yun sila sinerektang Tito Reyes. So kaina, kung gamay amicable settlement initially in the release nga from the custody si Christian Mark Diaz and driver sa Tito Reyes apang nagpabili naman nga impound niya siling nga salakyan na auto ang yara sigapon sa bayin sang kadisiti PNP sa traffic section tunad man sa wala pa rin na full ang ila siling nga din istoryahan black sa bayin sang financial assistance nga ibulig nga dire sa kamatayon nga nadangat ni Herman Poliascas nga ini siya dindeklarar nga dead on arrival sa City Emergency Clinic kahapon in atipan ini ni Dr. John Escalante apang wala sinerek na saan kabuhi sila gamot sa amo nga bulolngan. So far to mga tulog sa uhay manas sinerek na magluwasa di sa sininga mga pagkikabo kasi Kasibong adlaw daw konfirmasyon natin dyan mula dyan medyo maulan naman nga panahon dari sa may siyudad sa Cadiz na tagahaga ganito wala ka mga dalan mo na sinerik nga nagbabaha pero nabasig man na nag-subside ang tubig tao sa pagtipa ng ilan katabi, kagahon kabisan pa sila mga hapon, sila po nagapugtag-tugtag ang tagya tipa sang ulan action erecta. So, mga balita nga ito, sila giturukan, tamya ito yapon na si Cap Magdalena sa inyo sa Dina Diaz. Arasla? Ay, nagapa ma-active siya, man kay Tagawa Jonathan Jr. Jr. Tagawa Jonathan Diaz Jr. Yes. Nagapa ma-active matatanda si Ligo sa parang yung proyek sa pamati, ito tibuwal, idasan ko, kasi naman nagapamati, matuto albit po yung ulan, kasi mami niya, sa nga gabi, gatamyaw kita kay Fiscal Benjamin Maido, kasi Ma'am Linian Maido, na nagapamati, malas sa merek, kasi ito tagali, bawat nga, wala na naging ko ginamuno, ginatamyaw sa ginan. Sino? Si Migo Taglin Javier, at amigo nga may punong ang Bangros nga amat-amat naman nga nagalukto-lukto ang Bangros Action Erecta. So, kabalaban ni matupa naman nga tululahon. Matik na, matik. Matik na, sinerekta. Kag nagapamati man, sa atong dami, doon lang former kapitan kay Batay ng Bulot niya. Si Kapitan Duol Javier. Kagang niya bata si Kapitan Hubert Javier. Si Kapitan Hubert meron na siya namin nga lugar sa may sityo Aluyan, tobla sa may dalayapan, tobla nga kapihan to. Mayara ka namin gali nga lugar to nga daw pa naman ginino yung man nga rasta sa dalayuhan yung sa mga tao kumagpangate o galing kwan lang medyo sulod-lon ng to kasi ato kaya sa tunga sa kwan mo tang bulubong yun to pero nami ang lugar aksyoneret kasi kung nakapamaswar man sila pinakadlaw kay Kapitan Gilbert Javier. So, muna nga, sumadulong nga report, balita, informasyon, gikan diri sa may norte naman sa probinsya, sang Negros Occidental, particularmente sa may siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kid aksyon na Roger Gutib reporting live gikan sa Northern Negros. Isibo na ang orasan sa inyo Marilong Action Radio Philippines Standard Time alas 10:43. Report na Action Roger Gutib giradulong naman sa inyo sa karawan sa Mighty Sea. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon Ay so until Macastila Iligan dira sa Banwasang Valladolid. Monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad, no? Salamat gid dira sa imo sini nga paurok-urok. Pamati. Sa kay Juan Emel, sa kay Jan Acosta, sa kay Ibori Butser sa nga Germany kag sa Bilogya nga pamilya. Monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad. Maman si SB member Jamie Don Plaza sang Moises Padilla. Arasa ka paurok-urok din sa pamati. Diri sa inyo para tuntunan. Alin sa report na Action Roger, sa Iluhanta si Action Rofo Diita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Alin sa Action Rofo, sa report, Action Rofo, may gabi, please kami. Yes, may gabi-actionary kaga sa ato man sila mga kaksyon, yari mga tipo na ito nga balita sa syudad sang Silaing katapo sang City Drug Enforcement sa Silaing PNP Station sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati, ang Chief of Police, nagpatigayon niya sa isa ka bypass operation kay na mga stress imidya ang takna sang hapon sa may puro Katilingban, Barangay Ginhalaran, syudad sang Silay. Resulta sini sa pagkadakop sa kay Dari Haud Iacuña, 35 anyos ang panuigon, may pumulo may live-in partner kag pumuluyo ini sang puro Katilingban, Barangay Ginhalaran, kag ining isa ka minor de edad iya nga babayi, 17 anyos sa pumuluyo sang Sitio Pasel, Barangay Mambulak, diri sa may syudad sang Silaya. Nadakpan sini sa kay Dari Haud ang isa iya ka heat-shield transparent plastic sachet nga may unod ini isang ginasuspitsuhan nga shabu bilang buy bust item kag 11 pagid ka mga heat-shield transparent plastic sachet nga may unod ini isang ginasuspitsuhan nga shabu sa iya sini nga posisyon ginablubanta nagabugak ini sa 15 gramos kag may standard drug price value ini nga 105,000 pesos. Dugang pa nga nakuha sini sa iya ang isa ka improvised toter kag may unod ini sang residue sang ginasuspitsuhan nga shabu, 3 ka mga disposable lighters, isa ka gunting, isa ka improvised canister, isa ka improvised pincher subong man isa ka multicolored coin purse, isa pagid ka rolyo iya sang aluminum foil kag subong man nakuha sa iya ining ginagamit nga buy bust item nga 500 pesos iya nga genuine kag 1,000 ka pesos nga budol money. Kag ang katapusan nga kuha si Action Eric amo ining isa ka improvised explosive device o kunining dinamita. Action na Eric ining imbitan iya karon nga si Dari Haud
Ditinado din sa may custodial facility sa Silaya PNP Station. Kada magapagantubang ini sang kaso sa pagbayular sang Section 5, Section 11 kag Section 12 sang Article 2 Republic Act 9165 subong man violation sa Republic Act 9516 o kon illegal possession of explosives. Samtang ining minor de edad turnover iya sa WCPD section sang Silay PNP Station for proper disposition. Sanyari, kamo lang sa niwadulo na itong balita direkta din sa may syudad sang Silay para sa Action Night Patrol at sa Action Rupo Dita Jr. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat kita aksyon na Rufo Alagit it di ita. Waswas ang kwano, ang ulan sa sagwa. Ay, puwerte. Luga pabatsyag ka ha. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:49. May gabi nila kay Fernandez L. Eric. Monitor man diri sa inyo, palatuntunan. Mabalik kita, pagbalik natin, balik ang report na Action Radio na Boso. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalaw. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year na nagsulod ko, ito nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung
hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Mas respeto ko sa ako na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumulagat mga bidira kay Ronnie Siperiano sa China, kag sa kay Evsky Otakrim dala sa Barangay 2. By the way, nagabuglo lang kita sa kalisod sa pagtaliwan sa isa man sa mapisa namon nga Barangay Tanod, Panokoy, si Delby Potestad, no? So, sa mga pamilya Potestad dira sa Panokoy, nagaupod kita, nagabuglo kita sa inyo kalisod sa pagtaliwan sa aton migo kapisan nga tanod sang Barangay Panokoy, si Tanod Delby Potestad. May you rest in peace. Balikan tayo report sa ato sila patrol. Balikan tayo report ni Aksyon Eddie Naboso. Para tipo niya sila nga mga aksyon, balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports. Aksyon again, sa balikan report. Please come back. Action Eric naglambot sa masobra 3 milyones pesos nga balor sa ginasuspet sa Cebu. Ang nagkuha naman sa aton sining otoridad sa bypass operation nga ginpatigayon sa 5th Street, Margarita Village, Barangay 2, Ciudad San Carlos. Ang nadagpan kilala kay Emil Mariano, 39 anyos ang edad, kag residente sang Burgos Street, Barangay 6 sa Amuman Ciudad. Nakuha kay Mariano ang 25 tanan kay heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspet sa Cebu kag iban pang drug paraphernalia. Si Mariano ang priso karon sa custodial facility sa San Carlos City PNP. Sa iban pa naton nga balita, maarestado naman ang mag-live-in partner sa bypass operation man nga ginpatigayon sa Silay PNP hapon sa Oktubre 27 sa Purok Katilingban, Barangay Ginhalaran, Ciudad sang Silay. Ang nadagpan amo si Dari Haud, 35 anyos, kag iya sini live-in partner nga isa ka 17 anyos, lunsay mga street level individual. Nakuha sa duwang 12 tanan digital transparent plastic sachet sa ginasuspet sa Cebu nga may kabuguton nga 15 gramos kag iban pang drug paraphernalia. Priso karon sa studio facilities sa Silay Police Station sa Naiwaod kag ang minor de edad. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kinaksyon natin sa Yabet ang kabukusan kapag pangalagad sang Aksyon Night Patrol Program. May kabidira siya kay Inday Blasa, kay Olivia Hulagti. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano ng Aksyon Night Patrol Program sa Miyerkules nga edisyon. Magkatako pinitiporaryo balik ini Buwas Webes. Ato sa rin mga patrol, unit reporter sin Aksyon nga napalagad. Karoon nga kami Aksyon Roger Gotiv, Aksyon Rofo Dita alias Saragitid. Of course, Aksyon Eddie Naboso. Back to back sa mga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. News Center, Aksyon ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madara. Back up, Security Guard Turog Banwa, back to back ay Security Guard Campaner with IT Expert Aksyon JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kasama Station Manager, Aksyon na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong. Ang inyong lagat ng Korman Aksyon at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at magtulog, magpakamuyo sa inyong papangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Aksyon Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa Aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod.